Hello guys, good morning. Sa sining nga part guys, ang amon nga paglakat ng ligid sa Sipalay. Amon na ni ang amon nga paghimos agud nga makakadto kami sa Ubong Cave. Hana na kami nga maghimos guys, si darling ko nagagumod pa kay nga aman malakat na kuno ma-video pa. Nagaugtas gida di siya sa akon guys, pero wala siya sang mahimo kay syempre video and vlogging is life. Nagatid-tiid pa kami sinadiri kay nakita namon si Boy Ungas kay si Boy Bagsik. Di siling namon hang kato namon nga mag boxing makaya ayhan namon. Kag matapos kami nga naghimos guys, syempre naglakat na kami dayon. By the way guys, sa amon nga paglakat sa Ubong Cave, madamo ang mga manami nga views nga amon na agyan. Pero ang dalan pa kadto dito guys, medyo lubak-lubak siya, kag rough road siya, kag kun bag-uhanon ka daw ma-feel mo gid nga medyo maburubudlay ang pag-control sa imo motor. Ilabi na gid ko na may angkas ka man nga nerbiyosa pareho ko. Pero siguro kung taga dira ka gid kag always ka nagakadto sa Ubong Cave, siguro mas daw okay siguro ang pagbiyahe mo kay syempre anad ka na sa dalan mo. Rough road gid ko nakita ninyo guys ang amon ginaagyan kag medyo makitid siya. Pero ang sa left sina nga side guys, may baybay na ina dira ayon. Nan daw may mga punong kami nga naagyan kag kanami sa mga view dira guys. Samtang nagapakadto kami dito guys, hindi ko malikawan nga ma-amaze sa amon mga naagyan tungod kanami sang mga view, tapos medyo mahuruhandong siya guys. Sa unhan sila dito ayun nga part guys, may ato na dito kuno nga simentado na. Syempre, wala kami nagkadto dito kung wala namo na upod ang tiya kag tiyo ni darling ko nga amo ang nag-guide dito sa amon kay kung kami lang syempre hindi ba namon matultulan guys. Shout out gali guys sa tiya kag tiyo ni darling ko nga mga gwapo kag matahom nga sinang Nining kag sinong Rinaldo Santos Celdes. Amo gini sila guys ang amon nga una ging kadtuan sa Ilabalay antes kami nagkadto diri sa Ubong Cave. Tungod kay ti syempre hindi man kami familiar sa lugar kag hindi namon matultulan, naghapit kami sa ila guys. Kay ang amon tani plano nga makadto lang man iya sa part sang Sipalay agud nga mag lagaw-lagaw lang. Sang ulihi nga sa lapit na kami sa Sipalay na nakuha namon na pinsara namon nga magkadto sa hinubaan sa tiya kag tiyo nila ni darling ko. Dito kami nanyaga sa ila kag pagkatapos nag-offer sila nga updan kami dito pa Ubong Cave tungod kay hindi kami makatultol dito kag hindi kami familiar sa lugar. So nakita ninyo kanami gid man sang pasaka dito guys. Ugaling ini nga sementado nga part guys, medyo pataklad na siya gamay. Kag do inanay siya bala guys nga pataklad tapos medyo nagapakurbada siya. Makasiling gid ako guys nga ang pag-travel o kung ang paglagaw namon pakadto diri sa Ubong Cave, makasiling gid ko guys nga worth it gid siya. Tungod kay mabugnaw ang pasaka dito sa ila sa Ubong Cave. Pagkatapos makasiling ako nga kung gusto mo gid maglagaw kag mag-relax agud nga mabuhinan gamay ang imo stress sa bilog nimo nga sinimana guys, sigurado gid kag gina-offer ko gid sa inyo ang Ubong Cave. Sa nahibaluan ko pa guys, ang ginatawag nga Ubong Cave, amo ni siya guys ang isa ka beach resort nga kung sa diin sa diri sang una nagkadto kag medyo nag-pictorial si Miss Pukwang. So sang pagkabati ko sa kay nang Nining kag sa iyabana nga diri nagkadto sila ni Pukwang sang una. So medyo no nagtanom ako sang interest guys. Kag nagka-interest gid kami tanan nga magkadto diri bisan pa nga medyo malayo-layo siya kag ang pasulod diri sa Ubong Cave before ikaw makalambot diri sa simentado nga part sang ilaalagyan medyo rough road pero okay lang kasi ring namon siguro nami gid man siya kay nga ang gid katuan gid siya sang artista. Medyo makita mo na nga nangangamoy beach resort na talaga guys kay madamo-damo na sang kahoy, medyo pataklad na gid kag makita nimo nga may mga ginagmay na nga mga balay-balay nga daw masiling ka nga daw rest house sa higad sang dalan nga amo na agyan. Nga part guys, nakita namon nga medyo banglid kag nataas na siya nga part. O kung nakita ninyo, makita namon ang mga daw bukid-bukid kag nakasinigid ako dira nga wow, amazing.
Medyo nataasan gid man siguro ang ubong cave guys kay tungod kay kung nakita ninyo medyo daw nagapataklad ang amon lakat kag medyo nagapakurbada o mga malikuon kag daw feeling ko daw ara kami sa ginpihak bala nga bukid bala guys kay tungod nga piyak sang amon nga ginaagyan banglid kag ang sa piyak banglid man. So dumakasiling ako sa tunga time guys nga siguro ang amon ginaagyan daw ginpihak nga bukid. As in, mabugnaw na gid man guys ang amon sila dirang anaagyan. Well, halin sa simentado nga alagyan guys, nakalambot naman kami luwat sa medyo rough road naman nga dalan guys. Luwas guys nga kuan siya nga rough road siya. Taklaron dulhugon pa siya kaayo guys, kag daw nagapaliko pa siya. Pero ugaling kisa pag-abot nimo dito sa ubos, makasiling kagid nga kanami gid kaayo guys sang imo makita. Ubong Cave, here we are. Makasiling kay guys nga Ubong Cave, tinago siya guys nga resort tungod kay daw ari gid siya bala guys sa masiling ka nga daw nabukid gid siya bala guys or ara siya sa mga daw na lasang-lasang siya guys. Pero pag makasulod ka na kanami na gid guys, kabugnaw sa lugar kag mabatian mo na nga ang dapyas ang balod sa dagat kag makasiling ka gid nga stress free gid ang lugar guys. Syempre, ang una mo nga makita guys, ang mga cottages kag ang katawhay sa lugar. Please don't forget to follow us on Facebook and YouTube channel. Hanggang diri na lang akong vlog guys. Thank you so much for watching everyone. Bye-bye.